Manila Broadcasting. Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian diri sa Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline. Kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Mayong aga naman sa aton nga magka-aksyon, welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline karon nga adlaw Lunes na kita, Disyembre 13 tuig 2021. Aksyon Hotline. Welcome na sa aton nga pagpangalagad sa aton nga magka-aksyon nga nagaupod na via on air kutob malabutan sa aton sining nga broadcast diri kaman sa Negros Occidental, siyudad sa Bacolod, dira sa Isla Sampanay, sa Guimaras, or somewhere dira sa may Palawan area nga malabutan sa aton nga pagpangalagad. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline. Takip na ng aton sini nga mga online followers and supporters sa Aksyon Radio Bacolod, ang aton greetings sa inyo tanan. Welcome na diri sa aton sini nga presentation. Tubtob kita sa takna nga alas 9:30 karon nga aga. Kami-ramihon talang ini kay alas 9:11 na kita na nung pila ka madalag ko nga balita nga aton tutukan. By the way, 17 days more to go. Kag Christmas Day na, may ara na gid lamang sang 19 man kadlaw ang nabilin. No? Kag magatapos o magatakop na ang bulan sang Disyembre. Ang isa diriti, bag-o naman ng kalendaryong usarunta for 2022. Aksyon ar Tayhopon checking in diri sa aton sining nga pagpangalagad na isa sa mga ginapreparahan nga ginapanghandaan ta. Subong nga adlaw ariho antes sugatuan ang mga main topic naton kag ang talakayan karon nga aga. Ang pamahog sang bagyo kay ti kung nagilapit kita sa adlaw sang Paskwa, ang balita iya daw within this week kung hinali makasulod na sa par, kabalo ka outside par pa man lang nimo, ang bagyo subong nga ginabantayan sa Weather State Bureau amo ining pag-asa. Pero kung makasulod ini sa par, pagatawgon nga bagyo Odette. Now, ti manugsulod ang Paskwa ga expect kita nga mangin masinadiyahon, pero kung magamuni nga may bagyo iya pamahog sang magasulod nga bagyo, siling ko basi kung amuning aton simana makuan bala mangin maulan nun gid expectedly, no? Kay hindi malalayo way labot nga nagaulan gani nga waay sang bagyo, much more nga may ara bagyo. Tibaloon ta in a short while gikan sa Office of the Civil Defense na no mga pagpanghanda sininila, no? Kay bangod sa sining weather disturbance nga actually ara pasagwa sampar kay kaina ang balita amo niho. Sang aga ang ginapagwa nga advisory mga 429 ang epekto sini sa aton actually share line nag-epekto kuno sa eastern sections ng southern Luzon, Visayas, northeast monsoon nag-epekto central Luzon. Kag ang active tropical cyclone nga ara sa gwa sang par ti mga 1900 pero kaina pa ni alas 4 sang aga dito sa area sa Mindanao. Dalagan o kung ang iya sining direction, padulong ini sa west, northwest ward, nga may kadasigon nga 20 kilometro per hora. Amo na, medyo mahinay aktualing pag-idog niya. Hopefully nga pagladangat niya sa landmass sang pungsod Pilipinas, pagsulod niya sa par, tani matunaw manok kay kabalo ka, kung mabugnaw ang isa ka lugar, kung kaisa
daw hindi madasig ang pag-idog sa bagyo mo. Aksyon Hotline. May check tani karon dugay-dugay sa bahin sang OCD para may baluan ta ko no ini ang update na nung mahatag nila nga advisory diri sa aton sining mga pumuluyo. Kay nakita ko ang OCD amo ni siya pisami no kon bisan may ara lang bagyo, mahina man ang pwersa niya pero sila ni gilayon ang nagapadala sang advisory agod i-inform no ang publiko kag ang tagsa ka mga LGU sa kandaan nga dapat nila pati gayunon no kinanglan preparar sila. Aksyon Hotline. Hindi lang sila kundi pati kita. Sa mga lugar kabalo ka kun amo ni siya gani ara sa fourth quarter sang kada tuig masami daw diri sa aton gaagi gid ang mga bagyo halin sang una bla do mo na yang turno ta do ara sa last and final quarter every year. No? Kabay patani, hindi na ni manghalit si Odette kung makasulod na sa parno. Aksyon Hotline. Ano pagid ang pilag ka mga balita nga ton natutukan karon nga aga. Now, sang weekend, ba naghingagaw pa sa 2021 nga balita, ang kaso nga pagtero patay sa isa ka barangay Kagawad, actually barangay 14 ang nangyari sining lugar nga dira siya nagapangalagad as barangay Kagawad pero natabo ning insidente dito sa may area sa barangay Vista Alegre. Aksyon Hotline. Ara na sa puluyan ang barangay Kagawad, nagapulupungko siya gintiro iha sang auto nga o sang persona nga on board sa auto. Abi ko gani kung nara ka sa balay mo, the safest place, ang inablang secure ka, sa balay mo lang mo, maka-feel ka sina. No, nga inablang makapahuway ka, ang seguridad mo, makambal ka nga ti okay, gini kaya ko sa balay ko, o ara pa naman sa isa ka subdivision, tigaling na nakasulod to yaho, ining kung sino man nga may kaakig, bala may kaakig, may dumot ni sa persona, tigin lutang, naiguan gid patay. Aksyon Hotline. Ano ang pinaka-latest nga investigation sa kapulisan? Hibaluon tayo na ha, kay magluwas sa itong barangay Kagawad. May isa pag hindi ka persona sa barangay 2, tiniro man. O may lang gani, way mapuruhan. Tinanong ini man, do ka ordinaryo na lang niya subong no. Inablang kumatiruhan ka daw, laban-laban gid sa daway na, do hindi na masulbar ha, nanon natabo sini. Aksyon Hotline. I-check tayo mga latest investigations ang kapulisan angot sini nga balita. Now, update man sa vaccination drive, check karon ta kay ang target sa Bacolod within December sini nga tuig tapuson gid ya ulabuton gid ang target herd immunity. Ti sige subong actually damo man mga areas or vaccination sites nga liwat ginactivate iya sa Bacolod no para sa tinutuyo nga mapataas pagid ang numero kag mapadasig pagid ang paglabot sa herd immunity kay ti kon target mo sini nga bulan sa Disyembre kundi paninguha kagid todo. Aksyon Hotline. O kumusta na pila na ka porsyento? Kag sini balang week may ara kita pati gayonon nga dolap nagon nga vaccination drive kay pag insindi ko pati barangay do 42 or 43 naman ining buksan ho. O kung supply daw ay problema, siling ko gani, kung bastante ang supply ng malabot ang target herd immunity, now masunod nga question naman kung di may gin-order ang city government sa Bacolod nga AstraZeneca, nga kadamo sa itong in-order sa mayor, ti kumusta pila na sa itong gin-order o kung sa itong plano nga baklon sa city ang na-deliver di sa aton? O kag kung malabot ng herd immunity, nanong matabo sa itong vaccine nga gin-order sa city? O sige yun, tapagid ni bala pagbakuna sa nabilin in order nga malabot na ton ang 100% nga vaccination sa aton sini mga pumuluyo sa Bacolod. Aksyon Hotline. So, i-check na lang karon dugay-dugaya. Ari ay, update kita politika, kahapon bala ini mo, nga may ara sang palayag si Vice Governor Jeffrey Ferrer, nga may pila ka mga mayors, 25,
diri sa Negros Occidental, tiga support sila sa BBM Sara Tandem. Aksyon Hotline. Nagligad to sa kay Lenny and Kiko Tandem, tidamo man di, mga taga Negros nga naga patigayon sang support, mga private groups, subong grabe no, ang politika matyagan ko do, pa indis-indis na kadamuon sang ang rivalry, subong hindi na actually nakasentro kung ano ang mga programa, kung ano ang pila ka mga handom sang kandidato, do matyagan kuya subong ang contest do, kuha na lang padamo-damo sa caravan, no? Kundi din magkadto tong mga taga-tandem, kag kung lang tawon mo, ba, daw matyagan ko dong, subong daw barometro ya sa politika, siling mo, kundi itong damo naga-intra sa patigayon sang ila sining pag caravan, daw amo nagida, manugdao. Aksyon Hotline. Kung lang tawon mo bla, kapin pagit sa social media, man ang mga supporters, hindi mo mabasol mo, mga supporters, gambal siling yati, adobo na, tapos nang hampang sa politika, tigaling, kabalo kalain man tuya, ang nag-upod sa karavan, ang isa ka misyon dira kag dapat imuon sa mga kandidato kung paano ina mahingagaw, no? Kung paano ina matranslate into votes, di ba? Ang importante diya boto mo pag-abot sa adlaw sang eleksyon, ang karavan is one thing, pero ang boto or pag-translate sina sa ginatawag votes, that is another thing. Amo nang pinaka-importante gid. Kaya noon mo malang natuod ang nagaulupod iya sa karavan, pero at the end of the day, pagkatapos sa adlaw sang eleksyon, yawer perdi ka, tiway, adobo pigaw, kumaga mo na. So lang tawon ta, kay damo mga LGU subong nagasuporto sa Sara Tandem kuno diri sa bahin sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga balita? Now, i-check ta karon, by the way, ay may lights on naman sa Plaza Aglio. Timayon niya, mabatsagad ang spirit sang Christmas. Aksyon Hotline. Ano pagid ang mga informasyon nga aton hatagan pagtamod karon nga aga mga kaaksyon. Now, i-check naman ang update karon ho sa ang kaso gali by the way sa COVID, ang pinaka-latest 13 ang Negros kahapon ining record, 6 naman ang Bacolod City. Aksyon Hotline. Ayos Anyway, sa aton sining mga kaaksyon, subong adlaw ang ginabantayan gid kuano Miss Universe, no? Miss Universe. I-check ta karon kung nando ang update. Aksyon dos, okay na i-ara na lang kay Kailian. May ara ko naging padala. I-check ta lang ni karon kay Sigi subongo ang nagapadayon parte sa sining Miss Universe pageant. Tilang tawon tani kun ang pamato sa pungsod Pilipinas makalusot kag magdaog sa sining paindis-indis. Ti maalam man nimo, makita naton dumayo man ni ang pamatuta ko, kabay patani nga kuan ini, kabay patani nga may chance makasulod karon sa top 10, makasulod karon sa top 4, inablang makurunahan naman ang Pilipinas. Aksyon Hotline. Pero dali gidang istorya ko kita na bagyo kay importante iniho, i-check naton kay Dr. Sifar Gerhard kay Ilian. Kay kunway isang pagkambyo based sa forecast ng pag-asa, siling ko doon dirigin malabay sa aton sa Negros Occidental, doon dirigin ang trajectory, no? Ang alagyan sining tropical depression kung magsulod diri tawgon nga si Odette. Online sa hotline. Online sa hotline. Check kita na weather update lang karon nga aga kay do kaipit kisang tiyempo ko. We have Dr. Sifar Gerhard kay Ilian. Doc, how are you? Good morning. Yes, good morning. Good morning, Aksyon Art. Good morning sa tanang tagplamati sa Aksyon Radio. Salamat kisa time. Doc, ma-check lang ko ay nanong advisory, subong nanong monitoring kag preparasyon sa province, anong instruction ni Gov because sa sining pamahog sang tropical depression, although ato pa siya sa outside sang par, siling ko ba siya makasulod bala ini within this week ang daw igo niya, no? Yes, Aksyon Art, no?
monitor na natin subong atong active tropical cyclone no nga ara sa 1,900 kilometers east of Mindanao nga kung magsulod siya pagapangalanan siya nga si Odette no. So karon may meeting kami gani karon sang aton mga DRM officers no and again ang instruction ni Gov basta may ari kita mapadagdag kita advisory as soon as maano na siya no magsulod siya sa PAR and may operational plan kita nga ginaubra as well as the pre-disaster risk assessment upod sa aton mga council members sa PDRMC. So amo na siya ang aton nga standard operation procedures ang province once ka may ara kita threat no but for now ginapagabantayan namin ito ng bagyo and ma-meeting pa kami karon sa hapon sa atong nga mga DRM officers para ma-heads up ta sila para wala ta sang ang preparedness naton pa sa kaon nato no again mahatag kita sa mga advisory as of now ang track niya so daw maigo gid sa aton nga probinsya but again nagabaylo-baylo ini siya every hour every minute nung gina-monitor siya to. So pagpangamuyo lang siguro Aksyon Art, let us pray as the governor is always telling us ang pangamuyo man lang ang aton nga aton nga instrumento para makalikaw sa katalagman sang ining mga disaster. So let's pray, let's prepare and be proactive sa sining palabuton nga si Bagyong Odette. Aksyon Art. Yes, pero sir, kung halimbawa makasulod siya, no? Kung mo sumundo kahinay, 20 km per hour ang iya sining dalagan. Pero most likely, kung why changes, man, mga anong adlaw ni siya kung same gyapon ang pattern, abi kung trajectory niya, mga more or less, mga anong adlaw gid kung hinali, maka-base man sa forecast ng pag-asa? Sa base sa forecast ng pag-asa, may ara sila nga ginalantaw diri, nga by Wednesday no but ang aton man nga ang aton nga mga international galantaw man Wednesday Thursday so between that days Wednesday and Thursday unless otherwise magwasi stationary siya no so but, by then no nga nagagiho siya so by Wednesday ang aton unexpected 16-17 no between that dates no kay ang icon kag ang lain man nang iya 16 siya no may ara nga between 16 and 17 sa kagabihon so we are to prepare on this no para hindi kita kibot bala and we are ready no and nga maglandfall gid man siya diri sa atong probinsya. Yes. Pero subong ang dalayang ulan, dako lang kaglapad ang coverage siya daw. Hindi ta pa ni siya Aksyon Art kay mainit pa ang aton Philippine Sea no. We don't know kung basi dako pagid siya but gina-expect siya nga maging tropical storm sa pagsulod. But muna natanin no pakamuyong anto lang hindi na siya magdako pagid into a severe tropical storm or typhoon nga magigo diri sa aton. Basta ang pag-asa last ining forecast nila ang ilang maximum nga ginalantaw sa ining typhoon is 150 kilometers per hour. Ang ilang maximum nga ng wind nga ginalantaw sa pag-abot sa sining typhoon. Yes. So anyway, siguro abansin na lang nga daan nga advisory luwas sa inyong meeting pa today upod sa naglain-lain nga mga DRRMO officers. Anong panugyan mo sa public, Doc? Yes, again, ang panugyan nato no sa public no i-monitor ta gid ining pag sang bagyo. And then we have to pray to God no ang hindi kita either may chance pa man siya nga magsaka or manaog and our prayers are very instrumental for this no and the governor is always reminding us nga magpangamuyo magpreparar kada again let us be proactive ang mga LGUs dapat nagahimo na subong sa ilang mga necessary preparation sa ilang mga disaster kits no disaster rescue and mga equipment no ang aton gid nga actually ang aton mitigation gid nga pag tinglo sa aton mga waterways lantaw gid ang waterways sige ta ulan aksyonar mo and then ang aton nga pag-ulan
isa sina nga may ara na nga daan pundo bala sa aton sa aton mga kabukiran. So we have to see to it nga ang aton waterways na clear clear sa mga sagbot kag mga kwan nga para makagwa dayon ang aton baha Okay. And then so amo na ang warnings gid naton sa aton nga mga kwan ang timely nga warnings sa aton nga mga pumuluyo. Yes. On that note, Doc, salamat gid, halong gid kita. Good morning. Yes, Aksyon Art kag sa ngalan sa ating governor which is celebrating his birthday today. Happy birthday Gid Glove and happy birthday kag salamat Gid sa inyo sakdag sa probinsya Thank you very much Gid Gov and we will work to have a resilient disaster resilient province. Thank you very much Aksyon Art kag mayong aga sa tanan tagpalamati. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Kahit na For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! For Christmas is tradition time. Traditions that call their precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino!
For Christmas is tradition time. Traditions that call the precious memories down the years. Ululupod kita sa gihapon sa pagbaton sang Espiritu ni Kristo. Kag wala naton ginakalipatan ang matuod nga simbolo sang Paskwa, ang pagpalanggaanay. Halin sa Aksyon Radyo Bacolod, malipayon nga Paskwa sa inyo tanan mga kaaksyon. Sa diin ka man sa Pinas, laboton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino! Happy New Year! Sama-sama tayo ngayong bagong taon. Sama-sama tayong may chance maging milyonaryo. Nagbabalik ang Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Sumali sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Ilagay sa isang malinis na papel ang inyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Ilagay sa white legal-sized envelope, kalakip ang alinman sa mga proof of purchase. At sa labas ng envelope, isulat ang promo title, produktong ginamit at ang MBC station. Ipadala o ihulog sa drop boxes sa MBC stations nationwide. DZRH, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, and Aksyon Radyo. May weekly draw na. May grand draw pa. Sama-sama tayo sa Bagong Taon, Bagong Milyon 2022. Hatid sa inyo ng Pride Detergent, Star Wax Floor Wax, White Rose Kojic, Shield Bath Soap, Charm Fabgon, Smart Dishwashing, Unique Toothpaste, Ginebra San Miguel, Bear Brand Fortified Powdered Milk Drink. Account ko ni ang imo account, imo responsibilidad. Account ko ni bangod sang pagsanyog sang teknolohiya, madamo ang natagan sang kaygayunan nga makabuylog sa mga aktibidad sa digital world. Account ko ni bangod man sini mas nabutang sa risgo ang integridad kag kredibilidad sa nagapanag-iya sang account. Account ko ni kung maisog ka nga netizen, magpakita ka. Account ko ni kung responsable ka nga Pinoy, magpakilala ka. Account ko ni batuan ang paglaptas ng sala nga balita kag impormasyon, maging modelo sa matuod nga serbisyo publiko online. Account ko ni isa ka online campaign sang Aksyon Radyo Bacolod. Account ko ni Nagsugod ako bilang news writer sa DYEC sang nag-shift ang estasyon halin sa music station kag nangin nag-news and public affairs na ang programming. Amo to nga panahon nga kadamo gid sa mga kudita nga natabo against the Cory administration. Amo man to nga panahon tama ka aktibo sa Sparrow unit sa NPA. Abi ninyo bisan adlaw ang mga pulis nga pangtiro nga pang-liquidate. May mga inkwentro nga katabo sa tunga sa NPA kag Sparrow unit even at the downtown area. Amo ni ang mga panahon nga tama ka peligroso sa sitwasyon even for us in the media industry. Pero sa piyak sa mga pagtilaw, sa piyak sa mga panghangkat, kag sa maabot pa nga mga trials sa amon sini nga profesyon, padayon ang aton nga serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kasi ginagaman-amat evacuation kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po So, medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasuwat nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang good sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal na ginanunsyo sa Pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulan nga panahon umpisa subong tutok Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon ni rainy season. Yari ang ilang mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang Pag-asa sa lakat sang panahon.
Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan o kung ginaakyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes pa man ang rainy season, dapat nakaprepare ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag nga dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tigululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos ang kaon kag matapos nga mag-usar sang banyo. Likawan man ang paglangoy o kon pagtubog sa baha. Kini sa Aksyon Dale Salazar para sa Action Tips nga nagapahanundong nga maghalong sa tanan nga tion. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion man pagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sang pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain. Maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Daughter Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma nga aton sining nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, number 1! Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1.
Aksyon Radio Bacolod, number 1. Don't just throw. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radio Bacolod. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radio. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Ang bilog nga kalibutan nagabantay subong sa padayon nga Miss Universe pageant kag top 16 kita sondors no ara na ika-11 ginlawag subong Vietnam. May 5 pa nabilin kabay pang Pilipinas makasulod. Kay kun hindi gani makasulod bisan sa top 16 huy ginangabaga tani sa karon. Daw kalabanan diri galing ang Pilipinas nagligad to katapusan man ginlawag eh. Oh. Way pangadanan ti para ni si yung ngalan niya ni boss Steve Harry. Nga mo siya Harvey. Amo ni nagsala tong Sos Mariusep ginbawi ang kwan corona. Amo ning kalbo nga daw ginakulbaan kabla ni siya mo ara na. Daw ginalawag subong kay mahilig sa Miss Universe makaintindi makarelate. Oh. Nano ning ginapangpili nila no mga limpyo man kutis galing taga dito siya, Libya, Nigra ni siya Aruba. Amo ng lugar na bon sa una. At least kung ka pa Pilipinas, Aruba, lipay siya, wapi siya. Kita mo gid lang, kaputi sa ngipon ni Aksyon Dors, no? Pero, no, ang Pilipinas, no, way gid chance si Aksyon Henry, no, kaluya. Si Jo Marie talag siya lang komentaryo ni, pero, daw iway pa sa salig. Ika-11 na lang, no? Ika-11 na, no? Ika-12, 4 na lang nabilin. Bow. Pareho man sila tsura ni Steve Harvey, no? May problema. Ay, check tani kung makasulod ang Pilipinas. Dugay-dugay, maki-update kita sa kaso nga pagtiro patay sa barangay Kagawad. Kaya rin siling ko gani kaina, why ka na sa ginapinsar ng iban pa kung sa balay mo, makonsider nga mo ni ang pinaka-safest nga lugar nga pwede mo tiniran. Kung ano man yan natabo nga isa ka barangay Kagawad diri sa barangay 14, ang iya sining nga puloy anak toliti, sino to? Paraguay. Paraguay na ang pabasa. Bala mo, no? Ano pagbasa, Dors? Paraguay, no? Paraguay. Oh, si Aksyon Hens kay mahilig si Aksyon Hens sa kwan eh. Paraguay. Tanabe kung ano pagbasa? Huway. Ati Paraguay. Siling ni Aksyon Hens. Ara ya gwapa na iya. Do may kwan sila ko. Resimblan sila ni kwan. Ni GM kung sa laki nga version. Ara na siya si Nadia gali ni ngalan niya. Ikwanong ko lang ni Blau tapos tatlo naman ang kaslat mo kung malabot ni makasulod ang Pilipinas at least makaginawa kita, no? Dasig ni and after sina no may question and answer portion, boss, no? May question and answer and then ma-select naman halin sa top 16 Aksyon Dors, top 10 na yun. Why na? Kaya mo na siyang importante nga makwaran mo mabalaan ta dudugay kung madala ning Pilipinas.
Paraguay. Paraguay. Grabe nga national ng ila, no? Sige, si Estila Bautista, good morning, ara ginawat, tawat nilang ginawat, tas sining adyos, nagpilit pa. Philippines? Yes! Oh, nabuyan, bow! Silinia, biyari naman siya. Sumala ko sa karugisi si Kwano, Arbeo, singaw na nakasulod. Nyari naman, halungan ta ni. Galantaw sa judge piyon Ikaw na, Arbeo, may matyagan, kung daw may ikwan kagin mo, may ginapinan. Kaya nakasulod, salamat. Top 16. Guwapa, galing niya sa Pilipinas, Guwapa yung aton, kwan niya, sino ngalan niya na gani? Beatriz Luigi Gomez. Grabe, Beatriz Gomez. Kalawig sa ngalan niya hindi tababatian to, no? Makakuan na siya, makapasulod daw. Kaya na-question siya, About is the one that I wear on my sleeve. It actually means rebirth and new beginnings. So this is a cherry blossom. I got it on my 23rd birthday, and I got it to celebrate my womanhood. Thank you. Wow! Perte, nabuwing ang ugat naton ng katulog sa paglawag sa Philippines. Kaya kung why ito makasulod sa top 16, why na? Patyun lang ng TV. Pero subong nabuwi kita from top 16, ano na ang process man? Daw mga top 12 sila, kung may nadala pa Venezuela. Grabe, no? Venezuela, yung mga permi gini kakasulod. Ang pangitsindi ko sa Venezuela, boss temprano pa niya, mga bata, gina-train na nila. Kagwapa man siya, Colombia kag Venezuela. Congratulations sa Philippines, na nakasulod na kita. Kabay pa dugay, makakuan pagid, no? Sa top, ang ginahulat ko, top 3 na lang tani ngara kita da. No? Makasulod, balang piho na gidya. Makurunahan ng aton kung makalusot lang karon mo. Hotline! Alas 8:52 na, damo pa man may mga evening gown pa ni sila guro masunod ni. Balikan ko lang na karon sa update, si Maninay Nini Campanilo, purting kalipay niya, hanggang monitor siya sa Facebook. Ayos na, pamatong Maninay Nini, kasulod na, kalma ka na lang da, no? Pakapiha lang si Nini Felix, parang mayong kwan niya. Kabalo ko yung isa ni hilig sa mga Miss Universe mo. Ikaw niya Maninay Nini ang ginakahiligan niya sa Miss Universe. Ara iya sa imo da ang kwan. Ikaw yung pinaka Miss Universe sa buhay niya alin gali ito sa inyo tubo sa DSB, nagburdo pa siya pa si Palay. Grabing abilidad ni Maninoy Felix Campanil. Now, isailuhan ko lang anay kay total damo pa man ni kwan, damo pa man may mga kwan pa ni sila, presentation dugay-dugay. Bantayan nyo lang kay update tagid ka mo, siling ni Maninay Nini, niya, kita mo si Maninoy Felix, do pariyon ni siya sang kabayo, balang may kalisa, nga ang iyaya direksyon, isa lang gid kag ikaw niya Maninay. O may ara pa nakasulod. South Africa? Dito ni siya ilang Omicron, subong. Pero pwede ba lang siya kahit perting South Africa man, no? Kasi man siya, no? Actually, sa ilang lugar, boss mga mo, nibisan doon ni Graning itsura, pero kwan ni gwapa ni siya ila to South African. Ang beauty niya ano to kaning term mo kay na Aksyon? May term to ginagamit si Kwan do ka niya exotic beauty. Kay kung kita yalain ang aton pag-appreciate siyang beauty, no? Ang kaysa yalain ang ginalantaw naton kung puti gani ang bahay do mo tong namian pero tilain niya ang Miss Universe ang mga ginahimo nila nga Kwan no? Basihan. Congratulations na Philippines. Ang sa Southeast daw may Vietnam to nakasulod kaina, no? Sa Asia, no? Vietnam. Kompleto na guro kay daw why na last na lang to. May listahan ka Aksyon Doors kung sino to nakasulod. Gina-review pa kay para nga mabalaan ta niya. Tiyang iban to ya pa uli na to guro why na to chance. Why ka madala dira? Sorry.
Mo ginay. Pero sa beauty contest, katulad sa Miss Universe, kinanglan beauty and brain. No? May beauty ka na, maalam ka, pakit ang question na nan, sir, dako man nga point karon eh. Kabay patani, hindi sa pagnervyoso, no? Di na to, maging padala ka ni Aksyon Doors. Ari na ho, ang listahan, sa top 16, ang nadala, France, Colombia, Singapore, Galiara, Mano, Panama, Puerto Rico, the Bahamas, Japan, Great Britain, Amerika, USA, India, Vietnam, Aruba, Paraguay, Philippines, Venezuela, kag South Africa. Karon dugay-dugay kay i-check ta lang na kung lano ang masunod sina madalaihan kabay pa madala no kay kung hindi ni madala karon patay gining TV diri sa studio. Kay galuya lawas mo kun way ka na bala sa manok mo no kapin pa kundi makasulod no. Congratulations dira po si Mrs. Matiago ni ang imo nga negosyo da anay mangunaha ma kay base kun dira ka maunay sa Miss Universe bala. Ayos i-check ko lang si Colonel Martir kay gusto na to ni baloon sa iya kung anong instruction niya sa Police Station 7. Parte ni siya natabo nga paglutang patay sa Barangay Kagawad. Kay kagabi or kahapon gin-try follow up sa patrol daw ay pagidya blanco pagid kay bisan ang pamilya di kay balo kung sino ang may kahimuan sa krimen. Tinano iniman nga ang natiruhan gid siya kag ara pa sa balay niya ara pa gani actually nasaksihan gid sa misis niya ang crime. Ara gid mismo stupad ang misis. Now, ini magaserbi naman ay opener ambot ko nano diri ang instruction o nano ang plano diri ni Colonel Thomas Joseph Martir. Kayang natabo mga kaaksyon kwan ini mo kayang mga natabo sini ti magamuning sitwasyon subong daw ka kabudlay-balay ng tiruhon kaya ras balay mo daw hindi gid maintindihan kung nano way man sang rason kabalo ka kunong don ka nga patyon kung wala ka man lang kasumpong or kontra do ka imposible na yung guro nga may mag-interes ka buhi mo. Na anong mga plano diri, mga subdivision, siling kuliwat naman ni, remember, nagligad sa nag-usong kinawatay, halos mga subdivision, ginbutangan na sang mga gate, nga paglapaw sang alas 8, ginasira. Amo nang isa sang mga purpose nga ginasira na. Now, ang lain kay, dito sa subdivision, kuno to, ang daw ginakuan sa pamilya kay daw bisan plate number sang salakyan to daw ay makuha pero daw color blue nga auto. Tinano iniman ginatawgan man nato ng hepe sa police station number 7 sa sining update pero daw ay pagid kasabat si Sir Bonilla sa police station number 7 kay ti importante ini mo balo ka at the end of the day, basta may krimen, ang tanan niya, basta peace and order is of everybody's concern, tanan kita luyang ng mga matawhay ng aton sining nga palibot, magluwas lamang sa mga tao, yang ati illegal ang ila ginahimo, kay, dawain naman lang ni sila, do ka normal naman lang. Tinag-star ka magani, tani sa subdivision mo, para nga magtulutaway ang pangabuhi mo, and then amo niya matabo ho, matiluhan kagag barangay official ni siya para si Aksyon Alvin ma-check lang ko si Yabe kung ano ang latest nga nakuha niya kay kagapon actually siya rin nag-follow up pero until today daw ay ginuminto sa dalagan sang investigation. Good morning gali dira may pag-monitor kay Bro Raul Velasco kay Engineer Raul utod ni ni Onyok Velasco. Good morning dira sa imo bro halong gid do nagalibot ka last time. No, subong ara kapag panglugayawan si Lilani Gargarina Dialda, araman si Edgardo Hamantok, Maria F. Banas ini Banias, Fred Serol Flores ginbaliskan niya, si Madam Karen
Salamat gid. Good morning. Jele Bernardo. Aerodairam Idulag Ibalka. Ay, Alcabi. Or Aklabi. Ginapang baliskan nilang apelido, abi. Van Fence. Rams Jobs. Rosalie Malan Tibandal. Inots kabudlay basahon na. Reynalda Halanduon. Thank you, Gid. Thank you. Makakuha lang ko update pala kay Aksyon Alvin. Although nga subong duway kasabat ang hipe, kag si Colonel Martir, basi may mga case conference man sila. Pero anong latest siniman? Kagawad, ni pilag itong pilas nga na ang kunya. Patrol Reports! Let's have Aksyon Alvin. Graba sa Patrol, Aksyon Alvin. Sean, artagin ako ni Police Captain Elmer Bonilla nga sa karon nagapabilin nga blanco sa gihapon ang ila sining ang mga kapulisan sa idalom sang police station number 7 sa pagkakilala diri sa suspect responsable sa pagpatay kay kagawad Rolji Martir sang barangay 14 matapos nga ginluthang sagwa lang sang iya sining puluyan dira sa area sang Lumina Homes subdivision barangay Vista Alegre diri sa siyudad sa Bacolod sunod diri kay Bonilla Aksyon na Art sa pagpakigistorya man naton sa iya nga pagausisaon sang ila sining hanay ang mga CCTV within sa area posible especially dira sa Lumina subdivision kumbala may mga puluyan nga may CCTV kaya sunod sa iya ang may ara gid lamang nga nakita nila nga CCTV ila malapit ang gid sa may gym sang subdivision Aksyon na Art dira kahampang man ang biktima kagang iban nga mga pumuloy dara man gahampang sa ila sining gym. Isa sa mga pag-ausisaon man ang CCTV sa mga edibisyo o kon mga establishmento commercial sa pinaka main entrance bala Aksyon na Art sa area sa barangay Mansilingan kung magasulod ikaw sa proper sa barangay Vista Alegre kay may mga along the road o kung Mansilingan Road antes ka makasulod abi sa area sang barangay Mansilingan may ara da mga edifisyo kaga mga baligyaan nga may mga CCTV kaangay isang gasolinahan Aksyon Art sa diin suro sa iya ara mandra ang pila ka mga CCTV nga posible o base pa lamang nakalabay ining blue nga salakyan nga gin sakyan abi sa perpetrator o kontagluthang inaya suno sa iya Toyota sedan but siguro maghambal kita sedan ti auto Aksyon na Art posible amuni ang ginsakyan sang tagluthang ari Aksyon Art ang pahayag ni Police Captain Elmer Bonilla. Tulong ko sa ila nag-watch na talay sa area sang Lumina sa area sang barangay 14 na Sunagin. So mga part din sa police station naganda kita sang checking sa mga CCTV pala sa area sang Lumina galing kayo wala dito sa mga install CCTV nila kung may ara man dira sa gym nila buron so hindi klaro kung may mga pinaka-persona lang ulo dito sa salakay nila muna sa inyo na ito and then there is outside Vista Alegre niyari kita dito na mga commercial establishment na dinaregistan para matanaw ang CCTV Aksyon din. Hindi tayo nag-aasa nga kabay yung kakita natin yung CCTV footages. Kung makabulog siya kung para sa shooting incident na natanggodra kagabi. Yes. Ang concern ang CCTV dira sa may guaan na malapit sa may highway sir Dira sa highway ganun din yung problema pala gabi kag maulanon. So, kapag pa mga katsapita dito sa mga klaro at kung sa kita dito sa aton na letter request na mag-tanaw sa CCTV. Problema na ganyan din kay tuning guide pala sa Lumina, wala sila sa mga recording mula sa ila nga logbook, mga kung tanin ko nagasulod sila. Paano na ito lately, personal identification, dahil ko na nung purpose yung mga sulod sila sa mga subdivision. So, i-check ko pa ang mga guardhouse. So, ang record dito,
sa mga turnover na sa ilang duty kag mga armas. So na art kabayan gila mga isang pahayan ni Police Captain Elmer Bonilla. Pila ka gani itong pilasang kagawad, Aksyon Alvin? Amo nang ginapausisa niya pa Action Art kay ginpaidalo man sa autopsy ang bangkay sang biktima Action Art. That is why hindi niya pa man hindi pa siya makasiguro. But definitely suno sa iya ang biktima nakaangkon man sang pila sa iya siningalawas Action Art. And kaasto kung pila ang igo sang biktima. Pangarmas way pa man mabalaan, no? May pagit Action na art. Depende ni karon kay aminado man sila Action Art as to sa motive bala sa pagpatay diri sa kagawad nagapabilin sa gihapon nga blanco ang mga kapulisan. Kay that is why suno sa iya makilala lang halimbawa ang suspect kung makakuha na sila sa dugang impormasyon, posible mahibaloan nila kung ano gid bala ang gintunaan nga agin luthang kag agin patay ining si kagawad Aksyon na Art. Para amo ni ang pinaka-latest basic karon Aksyon na Art. Aksyon Alvin, din to yung gani si una sa itong nag-practice ka pa bala. Sa papa nyo gini, katugalian na padala, no? Oo. Hindi to gali sa Uruguay, no? Sa Kandindo? Oo. Why ko to sa Uruguay? Sa Paraguay. Muto na nadala sa Miss Universe, ang pamato mo na nadala na? Ay, mayo na. Ang Philippines na dada, ha? Ay, very good. Amo na nga to na pamato. Oo, kapay pa, no? Kwan subong mo, ano ganing tawag siya ni, baiting shot ang tawag siya naan. Ay, kanami siya. Yado, pagbantay ito na siya dalan, no? Kita di si Yado, Edmond siya presentation ng Miss Universe, hindi siya magalin, I-picture lang kaya padala sa messenger. Kapakasiksi, Abi. Ito ginapalaway mo kami ni Papang Nani. Gabi, sige, Aksyon na Art mo di ang pinaka-latest kag follow-up sang atong patrol. gintiro gali sa Barangay Dos, nanong update sa tuya sa medical bulletin niya? I-check ta ni Aksyon Art kay pagpadulong naton kagida sa police station number 2. Liwat magabalik ang investigador sa police station number 2. Sino ganitong ngalan sa victim? Ang pangalan Aksyon na Art sang biktima, aging kilala kay Jason Olvidado. Si Jason Olvidado, Aksyon na Art, nagapuyo man siya sa Purok Lampirong Barangay 2 diri sa syudad sa Bacolod. Kay sa initial diri nga pagpangusisa man sa mga kapulisan sa idalom ni Police Captain Vincent Pindon. Actually, pangunlaw ni siya bala Aksyon na Art after nga naglabati ara sa may bomba bala dampi o conwell pump bala Aksyon na Art. Along the highway man sa gihapon sa Barangay 2 dara sa Purok Lampirong, hindi siya ang gagin palapitan sing wala makilala nga persona Aksyon na Art. Timing man mga alas 7 kagabi samtang nagabubo ang nagabubo ang ulan. Diriya ginpalapitan sang isa ka lalaki ang ining si Olvidado Aksyon na Art kag gilayon nga ginluthang. Kag after na sininga kay nakasuksok pa ni sang yellow Aksyon Art mo raincoat kag naka helmet. That is why nga hindi man makilala ining taga luthang Aksyon na Art. Sige. Report sang patrol ini si Aksyon Alvin Graba. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sang amon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Aksyon Hotline. Salamat gid Aksyon Alvin Graba, dugang nga madetalye na karon kag update sa investigation sa kapulisan sa Aksyon BBB program. Good morning lang kay Jomi Nabatdan, BB Gregorio Yolo. Salamat sa imo si Dinah Mains, ga monitor man, ara man si Ani Alquizar, Jojo de los Santos, ara man si Marichel Ladrinio, Marichel ni siya, okay, Lamata Villarias G, Alieza Morales Quilio, si Alex Montesa, ga monitor man, Lenny Ross, Auhilio Ginoo, Jacker Wild, Danong Jennifer, Big B Real, si Merly Gonzaga, monitor magunuha kag Prudencio Mijares. Thank you gida. Pa-shout out kuno kay Papa niya Mario Ibalca kag mauton niya
Monitor gid permi salamat Tina Diases, morning. Si Herman Para Jr. Edith Viasca, Ralston, Saragusa. Thank you man kay Sunny Shuson, Michelle Solmaca Dumaot. Okay? Si Maylene Asis. Ara man si Matt Provido, Dim Vinson, Lilani Gargarina Pialda. Thank you for listening. Ang ibang to, ari papisbabaw kadamo. Florencia Villacampa, monitor lang La Union. Araman si Bot Season, happy birthday kay Cheryl Season sang Oriarte Subdivision La Carlota. Jo Marie Formentera sa Binalbagan, Alin Louis Himutia dara sa may Linawon, kag mga taga-kabayan, good morning. Bitoy Villanueva, Bam Uyapa. Thank you gida. May ginapatam, miyaw gali ito di si Kuano, si Dodge. No, si Dodge may ginapatamyaw to i-check ko, di ba si Rico Salazar, siling niya, morning lang kay Mandy Orencio, Sherwin Akot, Purok Mangga, Marites Oyla, Olyan siya, Rico, Sebastian Ravilla, Jo Marie Iliani, Family Dilar, Tita Idetha, Waymore, Glory May, Daniela Purok, Masinulundon, Barangay Punta Taytay, kag sa kapihan ni Padok. Good morning. Aksyon Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Isa kadako nga pagpanghangkat sa kabuhi sang kada persona ang ipabilin ang iya panindugan sa kabuhi. Bangod sa mga pagtilaw, kabudlayan, kapigaduhon, kag krisis, madamo ang nagbuya sang ila panindugan sa kabuhi. Tama na! Parang awan nyo na! Apang ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa sulod na sang 52 katuig padayon nga komitido sa panindugan nga mag-alagad. Aksyon Radio Bacolod 52 katuig na nga mabinungahon sa pagtuman sang panindugan nga magdulong sang matuod nga serbisyo publiko, balita kag kalingawan sa radyo. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga sa sulod sang 5 kadekada, humalin sa tuig nga naangkon sang pungsod ang hirwayan gikan sa kamot sa mga mapigos nga nasyon. Kita sa gihapon ang nagaugyon, kahapon subong kag sa palaabuton. ang Aksyon Radio. So nati lain-lain ang alam mo. Samtang nagalain-lain ang manager sa Manila Broadcasting Company, may alaman niya lain-lain sila na nagangalan. May ngalangan nila. Basta ang naluyagan sa manager ya, ingalan niya na. Nag-una ini siya nakilala dito sa La Carlota. Pagkatapos, yung sa ilo dito sa Bacolod, amo na nagtulukaw na ang nagkalain-lain ng mga manager, Boy Robles, ara si Conipo, naging manager, sila ni Hanggayo, si Johnny Bere, si JJ Ducampo, kag subong si Miss Nuna Di Maala Magbanwa. Ang sadto magamay nga community radio station ang ginpasira matapos nagpanindugan nga ipalapnag ang kamatuuran kag buligan nga mauntat ang pagpamigos sa katawhan. Ang DYEZ actually, Aksyon Radio, karon sa una nag-start din siya as a music station. This is the first music station
dito sa siyudad sa Bacolod. No? When it was launched in 1969, it was a music station, kaya dito nakilala to Damogig, yung mga sikat na mag-DJ at that time. No? Sa 1986 or 87, ang Aksyon Radio, because of the entry sa mga FM stations, nag-amat-amat na nag-decide to transform itself into a news and public affairs station. No? That's why yung name na naman-amat ang nalisulod. Ako I started as a news writer. So, dito na nag-start sa mga 86-87 ang news and public affairs ng Aksyon Radio Bacolod. No? Bapos sa mag-fire ko my part because the year nga nagsulod ko, nagdamogin ko dito at that time. No, simpo ni Presidente Aquino upon assumption into office pagkatapos ng EDSA Revolution. So, nagdamog dito. No? So, that's how Aksyon Radio started as a music station and later as a news and public affairs station. Sa sulod na sang 52 ka tuig, nagapabilin nga komitido ang Aksyon Radio Bacolod nga tumanon ang mga pasalig sa publiko nga maghatag sa mga balita nga may basihan, matuod nga impormasyon, komentaryo nga wala sang ginadampigan. Lapnagon nga serbisyo publiko kag patas nga talakayan sa kahanginan. Because as a reporter, it is always our commitment to be honest, especially sa paghatag sa impormasyon sa mga tao, kay man kalabanan sa mga tao subong ang naga-rely gid or salin sa huna ang mga tao naga-rely gid sa impormasyon na ginahatag sa mga media people. So that is my commitment nga mangin tampad sa serbisyo. Ang balita nga mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod ang nagaagi sa maidid nga pag-usisa kag pagtipon sang impormasyon. Lamang masiguro nga ang mabaton nga impormasyon sa publiko ang matuod kag wala sang may ginapasino. Ginahimo sa Aksyon Radio ang pagbalita, gina-follow up, ginakantuan personal para mahibaluan kung anano ang kaundan sang balita, kung matuod kag hindi nga balita. Dira mahibaluan sa amon nga mga tagpalamati ang factual kag may basihan nga balita para sa aton sini nga mga kaaksyon. Sa piyak sa amat-amat nga pag-init sang away sa politika. Eto po, tatandaan nyo, kasi itataga po natin ito sa bato. The last man standing is a woman. Padayon nga nagapanindugan ang Aksyon Radio Bacolod nga patas sa pagdalas ng balita. Ginhawat ang himo sa mga health protocols. You cannot treat Bacolod as an island. It is part of Negros Occidental. It is part of Negros Island and it's part of the Philippines. Nang problema kita. So let us avoid something like that again. Kinahanglan maapilar ko sa gihapon sa inyo sa pagsunod strictly sa aton mga health protocols. Masobra na 5 kadekada, wala na ikuan ang pangalan sang DYEZ, Aksyon Radio Bacolod, kag padayon nga ginasaligan sang minilyon nga tagpanamati sa isla sang Negros. So ako as a member sa Aksyon Radio family, that's been like principle ever since. No? Kaya kinanglan ang mga informasyon nga ato ginapagawa sa tao are credible and legitimate. No? Kaya muna ato main responsibility as a broadcaster. No? Kaya ang ato responsibility is to inform, to educate, and to entertain. Now, parang mahimo na ito we should be very credible and magpagawa lang sa mga legitimate na mga information. That is why ang Aksyon Radio ever since nag-aaway kita sa sinatawag ng fake news lang because we want to give credible information, truthful information sa aton nga mga listeners. So that is our commitment sa aton nga mga listeners nga we will serve you in the most credible manner kag pinaka-legitimate nga mga information nga kinahanglan ninyo sa inyo sining adlaw-adlaw nga pamumuhay. No? So, kami dire sa Aksyon Radio, that is our commitment to give you, to inform, to educate you, and to entertain you sa among sining masarangan. Ang pagdulong sang informasyon isa ka commitment para sa aton sining mga tagpalamati ang matutuod nga balita. Kay kung hindi matuod nga balita, wala man sang dapat nga balita. Dapat ang balita gid nga para gid sa aton sining mga kauturan.
Kon kalingawan ang pag-aistoryahan, ang pinakamoderno kag pinasahi nga drama kag papremyo ang mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacol. 684 Wala ka sa respeto ka sa ako na. Dapat ka ba lang respetohon, ha? Kakagino, no? Tungkol sobra ka na! Sobra ng bakbak mo! Sobrahan man! Hoy, isa nagapakaon ka sa amon? Pumalin sa mga drama nga makatalandog balatyagon, mga drama nga napuno sa aksyon kag pagtulunan sa kabuhi kag drama nga puno sang kalingawan kag kalipayan, diritanan mabatian sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. I think relevance sang story, pangmasa, and down to earth. Kaya makita mo subong, mas yun siya relevant, kakatapos subong ang panahon. Jack Balaan, could be you, could be other people. Sa ato kasilingan, makita mo ang iya karakter. Kaya ina siya, magsinig ka nga Jack Balaan, Virador, arat na sila sa palibot natin. So we create this story out of those stories. Ginahatagan man sang prioridad ang mga papremyo bilang paghatag importansya sa mga maukod nga tagpalamati sang DYEZ Aksyon Radio Bacolod sa on-air kag online. Ini ang isa sa mga pamaagi agod mapalabot ang pagpasalamat sa mga tagpalamati nga padayon ginagasakdag sa istasyon nga nangin kabahin na sang ilang matag adlaw nga pagpangabuhi. Sa anniversary sa ARB Ato mo lang 500 pesos po lahat kag manawag ng station sa imo. Salamat din sa Aksyon Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kaya ginakot-tuot ko yun. Preparar dira ang may mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala na durog na mo. Sa anniversary sa ARB magpamati lang base ikaw na ang masunod nga tagdaog sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sang Aksyon Radio Bacolod sa anniversary sa ARB. Wala man nagbiya ang Aksyon Radio Bacolod sa pagbulig sa mga nagakinahanglan, ilabi na sa tion sang krisis kag kalamidad. Kaupod man ang Aksyon Radio Bacolod sa kampanya sang gobyerno agod makalampuas sa ginapangatubang nga pandemya. Aksyon Radio Number 1. Pila sa mga nagapatimaan nga nagababilin nga numero 1 ang Aksyon Radio Bacolod. Amo ang mga kadalagan nga nabaton sang istasyon sang tuig 2020 tungtong 2021. Number 1. Kinikilala ang DYEZ Aksyon Radio Bacolod bilang number 1 AM radio station sa pinakauli nga survey sang Nielsen nga nakakuha sang dominante nga radio station share. Aksyon Radio Bacolod number 1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga nakakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio 38.70%. Number 3, RMN Bacolod 14.50%. Aksyon Radio Bacolod number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod number 1.
Nagbaton man sang pagpasidungog gikan sa Believe Awards sang University of St. Lasal Bacolod ang Aksyon Radio Bacolod. Here are the nominees for AM Radio of the Year. Aksyon Radio, Bombo Radio, DYHB Tatak RMN, and the winner, Aksyon Radio. Bilang AM Radio Station of the Year. I would like to thank University of St. Lasal Communication Department for this recognition. This recognition simply means that Aksyon Radio Bacolod matters to the general public and been able to effectively serve the listening public through on-air and online. This recognition will be our inspiration to consistently do our best. Ginkilala man ang Aksyon Radio Bacolod bangod sang kontribusyon sang istasyon sa kampanya sang gobyerno agud mapunggan ang pagsulod sang Asian Swine Flu sa Isla sang Negros. Humalinsad to tubtob subong, naghakot ang Aksyon Radio Bacolod sang pagpasidungog. Kalakip na ang tingog kag Handurawan Awards kung sa diin ginpasidunggan ang pila ka mga programa kag tagbalita sa Aksyon Radio Bacolod. 25, last and final stretch. Oy, mahatag kita anay pamaskwa karon nga aga. 500 pesos ni sa mapalano na naman nga makasabat sang ila nga communication matawag kita no para mapremyuhan ta aga pa. Bilang pagpasalamat kag timprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod. Bam Jinky Dialagdon, ginatamya si Biboy Villastor kag Star Mayo kag Doc Matt Mayo. Ari na! Sa pamaskwa sa ARB. Temprano nga pamaskwa sa Aksyon Radio Bacolod sa tanan nga tagpalamati sa syudad sang Bacolod kag probinsya sa Negros Occidental. Ho, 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 ho. Merry Christmas! Salamat din sa Aksyon Radio. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Number 1! May nakasabat na sa atong sininga linya. Hello, maing aga. Hello, sir, mga aga. Si Aksyon Arch, Aksyon Radio Bacolod. Sino gani palihog? Siberiano, Hamias. Siberiano Hamias. Pilang edad na, sir? 48, sir. 48. Din gani imo lugar? Ari ko dito buko sa Pontevedra, sir. Pontevedra, pero taga din kagid? Sa Sumag ko, ka, Agyo, brother, sir. Sa Sumag, ate. Sige. Anyway, ikaw ginang buhinas na nagabutan namon karon aga, okay lang hatagan ka namon pamaskwa 500 pesos? Salamat diyan, sir, kay ang akon radyo, timing man panawag ka mo, nahulog kay nang ano kami sa kampo. Sige na lang. Pero sige kagid monitor sa Aksyon Radio everyday. Adlaw, sir, from sign-on to sign-off. Wow. Ma-extro tama practice nga duwas mong aga ha. Una sa balita, una sa aksyon. Ano gani sugpon? Aksyon Radio. Wow, Martaya. Sa Bacolod, Aksyon Radio mo na, ha? Sir Siberiano, congratulations sa imo. Laton mo lang text na ipadala lang namon sa imo ang reference number, ha? Ano, sir, sa Palawan na, sir? Oo, i-text ka lang namon. Iulaton mo lang mag-text ang office sa reference number para nga makuha mo. Pwede, dra na lang, sir, sa Bacolod. Kung na lang kuhaon, kay makala lang ko radyo na yun. At pwede man, mag-communicate lang ka lang diri, kay ma-text mo na gapon sa imo da. Sir Siberiano, thank you, Ged. Thank you, sir, kay ma-plan ko lang ang radyo. Sige. Congratulations! Thank you. Sa pamaskwa sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Number 1. Aksyon Hotline. Si Florencia Villacampa, good morning lang sa La Union, araman si Bots Season sa Oriarte Subdivision, Jo Marie Pormentera. Ano basa ko na ni Kaina? Ang iba na ay kumalabutan sa Origida,
nakasulod ang Philippines to sa top 10. Grabing tango-tango ni GM. Mabalanugin mahilig siya sa Miss Universe. Top 10, nakasulod na naman ang Philippines. Pantayan nyo din ang update ng Idugay, mga ka-aksyon sa nagapadayon. Top 10, nakasulod na po si Rinaldo. Kung mahilig man, sininga top 10 na kita. O, sige. While nagaling tiyempo diri sa aton sininga pagpangalagad Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule and Tinga Combination. Amo gining aton nga gina-recommend sa inyo. Bunia makapasiguro mabuligan kitang malayo sa anumang nga balatian. Bangod kay ti sigurado nga protektado ka ang immune system kag resistensya sa lawas amuning una na gid ka ginatarget. Now tandaan ta gid sa Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule, ara dira ho may approval sa US FDA, no? Meaning ti bisan ang FDA sa pung South America nagpamatuod gid sa kaimportante kung kaayo sini nga produkto. Why isang simbog agon nga wala ban sang antagonistic effect. Why ni siya herba kag iban pagin nga preservative. Tandaan ta gid Dr. Alfred's Pure Mangosteen Capsule sa napulo ka pesos lang protektado ka na, may rejuvenating effect pa, nagahubin ka tulukon kag mabakal ini sa Negros Gray Sincere kagwakong. Now, ang tinami man nga ipares sa siyon sini para nga magmayong aton sini nga hapo kag mayo man sa kapamilanan nga nagaproblema sa ilang monthly period. Why na kita time dari sa aton sini nga pagpangalagad Aksyon at Tayhopon. Thank you for joining the show. Mga ka-aksyon din ka man sa Pinas. Labuton ka sa kamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Number 1. Serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo,